Healthcare frontliners nagalaom nga mapasangkad pang healthcare system sa pungsod. Paghatag sang dugang nga pagtamod sa healthcare system, luyag nila nga mabatian sa sona sang presidente sa Lunes. Si John Sala nakatutok. Ikaanom na nga State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte sa Lunes. Ining pinakauli nga sona sinibilang ika-16 nga presidente sang pungsod. Madamong nagabantay ilabi na nga manugtapos ng termino sini kag luyag mahibaluan sang publiko ang mga plano sini sa pungsod ilabi na sa pagpakig-away batok sa COVID-19 sa nabilin nga tion sa iya pagpangalagad bilang presidente. Sa pinakauli nga dato salin sa Department of Health sa bugos nga pungsod masobra 1.5 million ang COVID-19 cases sa diin 48,000 pa diri ang aktibong nga kaso. 55% na ang nagamit nga ICU beds, 47% naman ang isolation beds, 43% sa ward beds, kag 36% sa mga mechanical ventilators. Hindi ilipod sa hibalo sang tanan nga ang healthcare system sang pungsod ang labing nga nahalitan sini nga pandemya. Gani sa sona sang presidente, luyag sa mga medical frontliners nga mahatagan igtalupangot ang healthcare system sang pungsod. Sana sa huling sona ni President Duterte ay mabigyang pansin ng administrasyon o gobyerno ang pagre-reduce ng mortality o mga namamatay sa mga iba't ibang klase ng sakit, hindi lamang po sa COVID, by upgrading our hospitals and ang facilities nito, o kaya naman pagkakaroon ng malinaw at masaayos o transparent na sistema ng pagbibigay ng pondo sa pagpapagawa ng mga hospital, lalo-lalo na ngayon sa mga malalayong lugar. Dugang pa ni Dr. Bacayo Luwasini kunta ni matatapas ang maayong mga medical frontliners sa pungsod. Sana ma-empower yung mga healthcares natin at mga future doctors natin at nurses at mga other healthcare workers sa pag-increase ng salaries nila. Luyag man sang nurse nga si Tanya mapasangkad pa ang mga serbisyo medikal sang pungsod. Tagaan gid importansya ang pag-educate o kung pagpaintindi sa mga tawo regarding sa kung ano ka-importante ang healthcare sa aton tanan. Nagalaom si Doc Eden kag Nurse Tanya nga sa sona sang presidente. Kuntani ang mga nagapanguna nga problema sang pungsod ang hatagan pagtamod. Ilabi na sa padayon nga pagpakig-away sa COVID-19 kag pagbulig sa mga nagapanguna nga nagapakigbatok-batok sa makatalagam nga balatian nga amo ang mga healthcare workers. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.